Don't forget to like, share, and subscribe. Ang ginahimo namon nga og programa para ini sa inyo tanan. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. Arilag ako sa akong balay. Dagalan daw ako sa TV. Kamusta na to yan si Basyang ko? Ano na to yung naginaobra sa busa akong Basyang? Ay, pinapabinsar ba na yan ako ni Basyang? Ito kadugay na bisong panahon nga. Wala kami na ka-istorya. Dabo na ang mga episode ng nagagi. Basyang, may Basyang. Kamusta ka na nila? Nadumduman ko ang aton mga memories sa una. Memories of our dreams, Basyang ko. Pero, ako yung paligban. Si Catherine ko si Daniel. Ano na lang na mata ko sa relasyon sa dua kay Dayan? Bagin pareho ba na iyan sa amon di Basyang? Masih balakon pag inabuban siya sa amon kaga si Daniel bagin ako kag si Basyang bagin si Catherine ay sus nadok. Ay nako, kabay patadi ka bagin okay lang ang direksyon sa direktor. Sang drama kag ginapatigayon. Drama sang kabuhi, sang tagsa ka nagahigugma. Daniel kag Catherine, Basyang kag Biloy. Rose kaga. Sino ay Han? Makuha mo ba kaya ako'y hanggan at yakapin hanggang sa pagtanda natin. Boss, napwerte din sa imo kamalipayon sa bungaw. Tungod nagpatigid sila, Jan Roy. Anong ginpatihan nila, boss? Nagpatigid sila nga nagbuot na ako. Ay, abaw. Oo. Kay balo ka ko niya, ah? Nga, boss, haw. Tungod may lain ako nga plano. Ako'y. Oo. Abi mo. Dali lang abuyan ko si Catherine. Bosseng? Oo. May lain ako nga plano para kay Catherine. Ano na, boss? Secret. Boss, kung tani, ihatag mo na lang na si Catherine kay Daniel. Ano siya? Siniswerte? Jan Roy. Nga ihatag ko si Catherine siya. Kay way ko pa siya gani matilawan. Hala. Oo. Kinahanglan manginakon si Catherine. Talagsa na ako nagapangabudlay sa babae. Kag subong kay Catherine gitlang. Boss, kada mo pasang babae da nga gwapa. Ano? Gusto mo si Rose na lang akon? Ha? Hati, iniyahan ta nga makuha mo si Catherine, boss. Oh. Kay balugid ako nga hindi ka magsugot eh. Siyempre, boss, ito mapatay na gani ako na kay Rose. Ihatag ko pa siya sa kay Mascobado. Do kalayo, ho? Ambot ko sa lingon, boss. Do mapatay na gani ko kay Rose.
ihatag ko pa siya sa imo. Ha? Amo na ganing siling ko dyan, Roy. Nga dapat buligan mo ako nga makuha si Catherine. Ate, o boss inidiyahan ko nga hindi na gid sila magkitanay ni Daniel. Hindi sila magkitanay ni Daniel. Nga boss Kay bulag si Daniel gani. Sobra ka naman imo boss. Hindi. Matuod ang ginahambal ko. Gani, amambal ko lang dyan, Roy. Mangin akon siya. Mangin akon! Kun! Sige, maglakat ka. Panilagi si Catherine. Ako gid boss. Nga ako. Mamasyar pa ko gani kay Rose bro. Basi pala unahan naman ko to ni Mas Kubado Hindi ka magkabalaka. Kay makuha mo si Rose. Paano boss? Nakita mo ini? Kadamo nga kwarta. Amo ini ang aton paamag. Boss, amo nang ipaamag mo kay Catherine Hindi madala sa kwarta ang Catherine nga to. Nga boss Tungod ang ginahandom niya, ang gugma gid ngay na. Mamangkot ako sa imo boss sa prangkang istorya. Pariyo sa pamangkot ko sa imo sang nagligad. Ano? May luyag ka gid bala kay Catherine o kon gusto mo lang siya nga makuha. Ako na na. Ano ni man? Basi nag-ilis ang number si Daniel? Hindi ko gid siya makontak. Hala, may nagatawag sa akon. Sabton ko. Hello? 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 Catherine, ikaw ba ni? Daniel? Oo, ako ini. Kamusta ka na? Okay lang ako. Ikaw? Okay lang man ako. Nalipay gid ako nga naibalan ko ng number mo. Sorry nag-ilis nabi ako sa number tungod amoy nang gusto ni mama kag ni papa. Para nga hindi na kita makakommunicate nga duha. Oo. Ako gani, nag-ilis man ako sa number. Tungod naghambal si papa mo sa akon. Agod nga wala kita sa komunikasyon nga duwa. Kinahanglan, wala kita sang number sa isa kag isa. Ano? Ay. Maayo lang gani kay ginhatagan ako ni Nonali. Oo. Friend kami na nga duwa. Nangayo na siya sang number ko sang nagligad. Sa iya ako nangayo. Tudo maano na gid ako nga makakommunicate ako sa imo. Salamat gid kay nakaistorya naman kita. I love you, Catherine. I love you too, Daniel. Sa pamatyag ko, wala man siguro sa sala sa ginahimo naton, hindi bala? Oo. Wala ako sa nakita nga sala kung nagaistorya kita. Tungod, nagapahayag lang kita sang aton niya pagigugmaanay nga duwa. Palangga ko gid ikaw. Subong man ako. Uy, nga hindi nila kita maintindihan. Ambot. Uy, hala, Lolo Elio, saan din ka ba kanto? Ma-file ko sa akon nga si Osi Mas Kubado Certificate of Candidacy? Oo, mapapili ko. Uy, anong papilian mo haw? Ma-counselor ka? Hindi. Ma-mayor ko ya. Mayor? Oo,
Mabarangay, Mayor? Ay, gay. Daw ginatripan mo ko Lolo Ilyong, aw? Wala. Joke-joke lang na iya. Para malabisan paano. Malingaw man ta? Ate, oo eh. Ano abi, mas kubado kayang panahon subong. Oo. Daw kadamo, naging siyang nagakaigo sang masakit. Amo gani. Ako gani nasakitan man. Ha? Anong nasakitan mo? Nasakitan ko nga may iba na siya. Mas kubado? Lolo Ilyong, kasakit gid ya. Uy, nga nasakitan ka gid. Ano abi kay si Rose? Daw mas piliyon niya pa si John Roy. Agoy. Oy, te, paano ka nalang nigali karon mas kubado? Hindi ako magampo. Kinahanglan, mangin akon si Rose.